Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa libat, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, duha ka minutos karon nga adlaw Huwebes, petsa 7. Huwebes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatunturan sa kinahanglan liwat naman naton nga maging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga naman nga nabalhag sa police blotter entry aton sa kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sini mata kagdulungan oras sa kagabihon. Ang ato sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, kag ato naman liwat himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities, white naman ginapangayo from where the action is. Buylog nato ng puwersa ni Aksyon Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bogina. Ato naman pagbantay sa mga balita sa national, international. Just in report, breaking news, flash report, pang Huwebes nga edisyon. Sa aton nga news center, buylog nato ng puwersa Aksyon Dale Salazar. Obda magita sa aton sining ang mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Henry S. Polgar. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower Barangay Tarok, Ciudad Sangpago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay. Sa kinanda ng inyo sinilagad, ang inyo sining angkor man Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa.
Off din ninyo ako sa Rabilin. 59 minutos nga pagpangalaga ninyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Naya-naya ang lakas ng panahon. Subong nga gabi, ang waswas ng ulan kagabi, porte. May mga barangay nga ginsulob kadali sang baha, pero madasig man lang siya nga nag-subside. Magamo na nga dalaga niya sang pagbaha-baha, kung dasig lang maghubas ang tubig, indikasyon ina nga nagatrabaho kag tinlo ang aton nga mga drainage system. Madugay-dugay na siya magubas tungod nga ti ang volume sang tubig puwerte kadako. Way labot kung gamay man lang ang buho kag alagyan sang tubig ang imo drainage. Madugay-dugay giman sa magubas na. Importante nga nagahubas. Kaya kung way nagahubas kag dugay magubas, bot silingon sina buta sang basura ang buho ka drainage o kon imbornal. Mo nang klaro da. Idasig mo lang kagabi nga nagsubside na ang tubig sa mga barangay nga na bahaan. Alerto man ang Office of the City Mayor, ang opisina ni Mayor Albi Benitez. May mga food packs mga nakagabi ito yung pangripaak para nga inkaso por kaso kung may ara nga i-evacuate sa itong tiyempo nga nagabalbal ang ulan, nga nagataas ka nagasako mo nga ibuwal sang baha, at least may ihatag dayon. Muna yung Mayo. Nablang hindi tayo paglukpa, hindi tayo magbagiho. Muna mga nami, nga mga aksyon bala nga way pa yan nagbaha, 14 ang ulan sa Bacolod. Ay anticipate mo dayon na nga siyempre mabaha na siya kung magsigi-sigi ang ulan. Kung magbaha na, magdalom ng mga lugar nga ginabahaan, yung tendency sila kundi i-evacuate mong tao para hindi abdan sang madalom nga baha. Kaya resulta sina, buligan mo food packs ang katapat sina. Ayos! Nang mga ginapakita tayo nga ulan pa lang ya, pero ang pamputsanay sang food packs ara na dayon muna iya. Manaya-naya ang lakas ang panahon karong gabi, no? Karong nga hapon daw wagin man ka ulan diri sa Bacolod. Nag-ulan giman pero tulot-taliti. Unlike kagabi ang ado ginabubo lang ang ulan. Tamo pagabot ko sa balay ga anaw ang tubig pero mahigit idasig mo lang magsubside. Kaya mo kung mga pasmo. Iti naghuluhubas-hubas na siya pagpuli tagabi. Sa aton nga mga tagpalamati, ha? Sa aton nga mga nagalantaw, sa aton sa nga Facebook Live, sa aton nga mga viewers, palihog lang, ayoko sa inyo, like, kag share, para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang inyong greeting sa aton Facebook Live, basahon na nakaroon kong tagaan na Chimpo Ligwa sa aton sila nga pagpangalagad. I-recap naman karon ang resulta sa tatlo ka-draw sa STL. Sa mga nagataya sa STL, nawagon karon i-recap ta ha ang resulta sa tatlo ka-draw. Dugay-dugay labagon taman ang pinakaulihi. Resulta man sa nakataya sa loto ang 649 resulta at ang resulta man sang 642. Ayos! So,
matulutawhay ang dakbanwas ng Bacolod. Kanilag ko kagabi do katawhay. Basta subong gabi katawhay. O kabay pa nga magasigi-sige niyang katawhayan sa Bacolod. Kabay pa nga madula na lang tong mga asod-asod nga tinumbahanay kag tiniruhay kay baw. Kapoy na kapoy ang aton nga mga kapulisan. Loro intriga lang ko blasang sining balita bala nga nag-viral sa social media. Anyway, na-report naman kay Nani Axon Zel Minardo. So naka-yuhom ko bala. Sining patay nga ginubong nga antes ang kanta Ave Maria. Ang team song niya naghimo nga jumbo hotdog. Yang nagakumpanyar gasaot man jumbo hotdog. Kasaw ano? Si Action El Rey ni magkumpanya ni pasauto mo ni jumbo hotdog. Hindi siya ngayan. May kung chatcha kay kudo ngayan siguro. So nakayuhom lang ko bla no, nakitaan ko sa na-secure nga video sa Action Radio. Ang mga nagakulumpanyar kasaot jumbo hotdog. Kay gali atong napatay nga 27 years old nga dalaga bla. Ang gusto ito nga mapatay siya na bang malipayon, di kasi nga masinulubon. Kita mo may mga ginapabatsyag sa pamilya ya, even ang utod ya ginapabatsyag ya nga di siya gusto nga mangin masubo ang lubong ya sa katapusan niya nga palawayan. Kay mahilig nili sa tulo TikTok kag YouTube bala ini napatay ni. Actually daw manong sulot pa gani sa kuani mo sa Coast Guard. Maling kiti may pundo na nga balatian bala kahit ang pobre nga dalaga nga 27 anyos nga taga Porok Balabag, Barangay Granada. Haiti nagtaliwan la. Namutong lubong yo sang Santo Domingo nga adlaw nga nag-viral sa social media. Daw nakayuhom ko mong katani ang kanta sa kag team song sa Autoponibre, Ave Maria. Ang iya music, Jumbo Hotdog. Pero doon nakayuhom man ko ba? Kalikiti mo na yung pamahiin kag pagpati sa pamilya mo. Yung sunod mo lang. May ba na diferensya? Nagani kay Jumbo Hotdog, hindi chacha. Kaya sa iban nga mga pungsod, may harap man ko siya nga ginalubong nga ang music chacha mo. Kaduga, pagka mag-aabot sa patio, kay ga-isol atras ang ginabit-bit galungon kag ginauribay sa dito gani nga lugar nga naman sa India wala to mo. No? Ginahakwat ang lungon kag ang music kung hindi bugi to chatsabla mo. No? Oo. Tano pa ang patay do kadugay makabot sa iyalulubngan sa Afrika gali oo. Si ang patay kadugay makaboto sa lulubngan niya kati antes ka diretso may isol. Mo niya mga belief kapag pati sa iba niya nga nasyon mo pinagin sa aton iba nga pumuluyot hindi na niya mabasol nabasulo mo na sila kay ila niya pagpati kag amo niyang ilaya belief wala diferensya kung ang kanta Jumbo Hotdog na mga kaya uso mo sa subong sa nagkasabay man sa uso ala karon ang kanta sila karon Thriller yan ni Michael Jackson hindi ko kasi kung ito nag-zombie karon ito yung nag-upod sa kumpanyar. Ayun na kayuho mang kublao. Ito ka weird man, no? Kalikat ka katabo, gid man na eh. Wala man na problema. Isa pa gid sa mga nag-viral sa social media, ining reklamo sa isa ka taga Negros, ito taga Bacolod, bla nimo. Itong reklamo, yabla sa SSS Bacolod branch, di bla? Daw wala siya gintrato sang maayo. Ang pagtrato do hindi palariho. Diyos kay nabidyuhan niya ang
isa guro sa mga empleyado sang SSS Bacolod branch nga na destino dira sa sa E-Center Department sang SSS. Ito wala sa kunugin trato sang Mayo. I mean, wala sa blagin akomodar. Dogin pabayaan sa blag dogin pawalaan siya. Ini mangin lesson learned sa anuman nga ahensya sa gobyerno. Kung kamo ara sa gobyerno, takos kag dumdumonyo nga ang nagasweldo sa inyo tawo. Pumuluyo. Kung mo ginaswelduhan ka mo sang tawo, dapat ang tawo serbisyuhan nyo man sa gusto. Regardless kung ano ang status pangabuhi ya, be it pigado, be it manggaranon, milyonaryo man sa o kung pigado, dapat ang pagtrato nyo palaryo kung ara ka mo nag-obra sa gobyerno. Kaya gabayad man sa tax mo. I mean, ang inyo nga pagka pungko sa sinang posisyon, sa sinang trabaho sa gobyerno, ang inyo yung serbisyoan, gobyerno, tawo, hindi kaya ang gobyerno. Ang gobyerno, amo ang magserbisyo sa tawo. Amo nang klaro da. Therefore, ang inyo nga trabaho, obrahon nyo man sang insakto. Ha? Amo ng classic example, anyway, nakapangayo naman pasensya ang management sang SSS Bacolod branch. Pero ini mangin serbi ini again nga eleksyon. Nga kung ara ka sa sila nga posisyon, sa sila nga trabaho sa gobyerno, kinahanglan always smiling. Hindi ka magburingot, hindi ka magpabuslo sa sungad mo, hindi ka magkulokosmod. Kung may nagapalapit si mo, ka nagapamangkot, naga-inquire, nagapatudlo si mo, hindi ka magbuslo ang sungad mo, hindi ka magpangyam-eda. Kung hindi ka gusto palapitan sa tao, halin ka sa trabaho mo sa gobyerno. Muna nga, kung ara ka mo sa gobyerno, always smiling. Kinanglan, gid niya magyuhom ka mo. Ang mga problema nyo sa panimalay nyo, hindi nyo pagdaloon sa trabaho nyo. Kung nag-away ka mo sa inyo bana o sa inyong asawa, hindi mo yung pagdaloon ang away nyo sa imo trabaho, kasi sigurado isa ina sa mga rason kung ngaan nagakaapektuhan ka. Kung naganing ang gobyerno ta nagahimo man sa pamaagi nga magdasig man ang serbisyo nila. Kita mo sa tsimpo ni Presidente Rodrigo Duterte ay mandog sa sayang ang mga empleyado na dapat kung may tao nga nagakadto sa opisina nyo ka nagapangayo sang bulig kag kung may mga requirements nga dapat kinanglano nila kwaon, kung matapos nyo malang ina nga adlaw, hindi nyo na pagpabta pa sa sunod nga mga inadlaw, napabalik-baliko nyo pang tao, na kung lang tawon ta, maobra nyo malang ganit, dayon mong kalikati may mga batasan ta kung kaisa, hindi ba kay tanan ha? May mga empleyado nga sa gobyerno nga nagaobra, na maobra na malang nila, matapos na malang nila sa isa kadlaw, ang gina-follow up sa tao nga papeles, ahay, pabalik-balikong pa na nila pila kadlaw, sa kalambutan pa sinimana, kalambutan pa ko sa binulan, kag marilis, ang mga papeles, kakinanglanon siya nakatawo. Ining programa, ganin ni Mayor Albi Benitez, nami ni gani mano. Kung nagka-transaction ka sa City Hall, kinahanglan ang mga department heads, magyuhom, hindi magkusmod, kag dapat dasig ang serbisyo. Nablang way ka na sang agyan kasi doon pa ang talpunano nga bakod para nga marilis na madasig ang papeles mo. Amo nang gina-avoid sang Benitez administration. Ang gusto matabo ni Mayor Albi Benitez na ang mga department heads, ang mga nag-olobra sa sinaka departamento sang NGC, kinahanglan always nagayuhom. Hindi ka mo magkusmod. Kung may ginapalo up dira, may mga ginatransaksyon dira sa inyong mga papeles, kung pwede malang ninyo matapos kang ma-release dayon,
nga hindi na pagpabalik-balikon ang tao, i-release nyo dayon, which is good. Hindi nyo na pagbalik-balikon pa ang tao. May ara ginaya ko isa ara sa gobyerno bla. Kapay bagay kun ang siguro ang purpose na magpabalik-balik ang tao basi kun kung kilala ko pa niya basi kun nagapangayo panatong. Oh. Nagapangayo lagay. Hindi nyo na kung isa makuan mong madula bla ang sahi sa paminsaron nga muna. Lagi na duga na ni kuan kaya nagapaabot pa na nga may ilagay ka to kag may idahok ka siya. Dulaon tanan na blang klase attitude bala. Kung ara ka sa gobyerno, serbisyos to bala. Hindi na pagbawalai pa imo trabaho da, ang trabaho mo tao ga kadto da. Marilis mo lang ang papeles sa kadlaw, pila ka oras. Ang balo mo pa nga balikal ang bibuas kay walang alang gini. Kung sa pagkamatuod, pwede na mga niya mobra na. Amo nang natawag nga tamaran. Hindi sincero sa obraya. Gusto yung paguro yung lagay-lagay na kung ano ang sitwasyon Pulo pa danlog da We are not saying sa mga kaso ni isang SSS Alam mo na bala, basta ga-obra ka rin sa gobyerno, kung ano mga problema na sa balay mo, hindi mo ipagdanoon sa trabaho mo, kung sigurado ma-affecto rin sa trabaho mo. Kung nangamba ni Duterte bala, kung nara ka mo sa gobyerno, yuhom ka mo permi, hindi ka mo mapapuslo sa sungan nyo kapag mulong mayamid, ka mulong mudlo sa mata nyo sa tao kung nagkakato sa opisina nyo. Dapat buligan nyo na. Kaya tao hindi mo na magkanto sa opisina nyo kung wala kinanglan. Di bla? Hindi parang kana yung istorya. May iban din ang mga opisina sa gobyerno yung hindi mo lip-lipan da, hindi yung magiyo kay pawalaan na papilis mo. Iba na ginapabalik para datag pila ka adlaw, pila ka semana. May ko nagapuli na lapit ang balay niya. Kung sa iba na sa mga taga Sipalay, iba na taga Hinubaan, taga San Carlos, di pabalikon mo pa na. Ano bala? Kako may mga dulo diferensya bala sa mga papeles o sa anuman nga bagay nga ginapalo-up sa tao sa ahensya sa gobyerno, tudluan nyo sa insakto. Explikaran nyo sang insakto. Hindi ka duga pangakig pa kamuda. Kiga nyo pa yung tao nga nagkakadto da. Kung mapamangkot ang tao, ginakigan nyo pa. Dagrasing alan nyo pa. Oh. Hindi amo na nga serbisyo. Gabaan ka mo na. Sabi nyo siya nagubra nyo. Gabaan ka mo na. Tiliyo, kabay pa nga mga serbi nga wake up call sa mga empleyado sang anuman nga ahensya sa gobyerno. Be it SSS, GSIS, Pag-ibig, PhilHealth, kita mo ning mga masako nga ahensya sa gobyerno nga damo nagapalo-up, LTO, nan. Hindi ka mo magpabulobuslo sa sungad nyo. Hindi ka mo da magpulong panyamid ka mulumudlo sa kalimutaw nyo da kay gabaan ka mo sa obra nyo na. I mean, sa opisyon nyo, kakatitsod nyo. Yung importante, ang serbisyo ng gusto. Pag may kula ka, may problema, explikari ang tao. Kung may magkanto sa opisina nyo, ang namin kitang approach nyo, sir, mayong aga, ma'am, mayong aga, anong pwede tadak mabulig? Ito ka namin. Hindi ka kung isa, balong mo pa doon ka, kanto da ka, stoy, mano ka? O, linya daan na, kami kasunod pa sa imo, nagapakakig ka pa bla. Sabi sino namian, nabi naman. Kung na-approach mo sa parehas mo mayo, sigurado, kuya, nami ginayang abutan sina. Di ba na mabudlay ko naman sa inyo nga, ma'am, good morning. Sir, mayong aga. Anong pwede ta mabulig da? Oh. Ang saktong approach kag gesture sa isa ka maayong empleyado sa gobyerno. Ma'am, pungkol na anay ha, kay pasunuron tarang kamo ha. Alam mo na blang ang mga style ma'am, pungkol ka to anay, kay labagon talang ka, kay napasunod na sila. Alam mo na mga approach bala. Kaya, dito ka na yun, sa likod na yun, dito ka na yun, hindi ka magbaraw bulwarakat na kay may naguna si mo daw. Oh.
Hoy, ano si mo yung tao nga nagkadto nagapangayo buli. Ay, oo. Ina ya realidad na ya nga nagakatabo kung kaisa hindi mapaktan. Damo na nga kung obra ka mo sa gobyerno, obrahan nyo ang inyong obra sa gusto. Kung mapadasig nyo mo lang kag ma-release so dayon ang papeles sa nakatawo, pasalamat nga nagpagani sa inyo mo. Na na-release dayon, at least may i-follow up naman siya sa sunod ng opisina naman. Kaya kabalo ko, hindi man ang opisina, muna ang ginagkantuan siya na, guro nga papeles na. May kantuan, bagay na guro nga iba yung opisina, pag nga follow upon sila sa nakakanto, simuda. Specialmente sa mga SSS, sa GSIS, PhilHealth, Pag-ibig. Oh. Ayuhon nyo ang inyong serbisyo para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Ginasilduhan ka mo sa gobyerno, hindi kayo magburingot kada, hindi kayo magbulubuslo kada sa sungad mo kaga magpamulumudlo kada sa imong kalimutaw. Ayos! Antes sa mga report giga sa ato sa mga correspondent, una ko na report sa ato sa mga Patrol 2 Crosswind Patrol, baloon ta na sitwasyon sa Metro Bacolod sa observation report ni Akson Nazel Minardo. Kamusta honta? Nakapanyapo na siya. Ano na si plata niya sa iyang paglibot-libot sa pila ka bahin sa syudad sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari si Akson Sel Minardo, observation report Sel, mayang gabi. Action Eric, mayong gabi. Yes, baka namin sang ako may gabi sugo. Kapanyapon ka na? Ha? Kapanyapon ka na? Karon pa ka makaon, tingbon ko lang. Timbong man. Kaya magkaon ka may sabaw gid ha? Oo, may sabaw gid kay kasaklot bala kung kung mala. Kilala mo sabaw kagid ka para hindi ka mamalhan. Kinang may sabaw gid kay para kagidalhay lang kagidalhay. Sang kanon? Oh, para kagidalhay lang kanon sa tilao kaw. O gani. Piras dire sa may may Central Market ga basta dio. Oh, basta basta kay namin actionary ko kay gintiluan na dili dayon pagkatapos makita naton dire nang tinlo na sa mga Gabriel. Wala na ligan pa man oras, may mga plastic para di kay mga sagbot. Ari subong niya tinlo na. So, damo pa may biyahe gani dire subong nga mga chip. Basta pabalik ba da tinlo? Guro ba si may nagmuno sila nga oy tinluin niyo da ang inyong ginabaligyan da kay permi ka mo ginamuno sa aksyon radyo kung gabi ho. Correct. Tapos yung bisita na din ni Mayor Albi sa last evening actionere. Ato? Adra mismo sa nagralapta ng mga basura da kung tapos sila bligyan kato si Mayor da. Amo gani actionere na natingala ko do kasi natinglo dito mo. Katinlo na tuod no? Tinlo na. Kung makita natin, really, gadya tinumpo, kinadya mo ni Uras. Oo. Mga alas 10 ni Jaya, hindi pa na di makuha, pero subong niya, tinlo, nagigya katama ang area. Basta binakotek, bala kay Mayor Albi, bala nga Mayor, kung may plano, may chimpo ka bala, masyari, di ba ginamuno na action area. Ito kahigkok isang ato sa market, ako no? Oo, gani. Kaya sila man din mismo nagagawi lang. Ining mga nagabaligya ba action Eric, ang ayawan permi, ini ang mga GO sa mga city. Makita natin, subong ini ang mga GO. Naka-vest, ini sila sa puti nga may orange action Eric. Kaya nagalagaw din sila kay nagapanilhig. Diri sa area sa Central Market, kaya kasubong man sa maya downtown area action Eric. Very good. So, subong nga gabi, nadamo pa makita natin rin, nagadagasakay isa ruta sa isang mansilingan, kaga Fortune Town niya. Yung baligyaan pa di mamangkot di ba lang kamusta din ilang magkutas dabi sila be action cell kung nga nagtinlo na dahaw magkutas labi ari di kay do permino din sila ni Manong mo
Matabok tanay. Tabok anay, magtabok ka tanaw, wala to, ha? Oo. Kasi wala masanggit ka di karana. Basi mawili lang driver, basi mo lang tao, bala ka ganyan, mo nagtambok ka siksi, ho? Gabi. Aris manong. Sir, mayong gabi. Sir, ang sa Drio, ano na ang gara panindo, subo. Ano gid Central Market. Central Market. Nakita ko ni kada gabi ano lang mo nang iya tao ni Albi. Ni Aldi. Sa nagligad. Putian mo putian. Maputian. Maputian ka na. Nagligad, di ba, sir? Makita niyo man diri nga damo pa plastic. Gabi. Kung gabi basura. na, sang pagsugo ni Mayor Albi, kada gabi duwa mo naman ni Prestada. Very Tinlo good. na. Tinlo na yan. So, ginasunod na nila. Sir, hindi mismo ang mga nagabaligad ang nagatinlo. Ang sunod na nakita ko lang yung kita ko nga mga tao ginalbi na mga Tao, di ba? Hindi ang nasasagwa na bla, nagatinlo. Sino nagatinlo? Ang mismo kabaligya? Ang mga GO sa nga city na ano ko no ni Mayor Aldi ang tinao siniya Action Eric no. Abi kuya ang nagapangimo sa ila basura mismo mo dang gabaligya kag tapos labaligya mo papangimo sa basura. Tapos sa baligya ginasunod sa nga mga nagapaninlo diri nga tao yan ni Mayor Albi no. Hindi talang galing ma-confirm kay Action Eric kung GO sa syudad. Ang akong ganito nga suggestion nga nabutangan na bala sang basurahan nga dako bala para nga mismo ang nagabaligya da sila man mismo mahimo sila basura kag ibutang sa basurahan gid bla. Amo gani Action Eric iti kung isalig mula sa GO sa kalapad sa nga syudad sang Bacolod na medyo ayaw-ayawan man sila kay tiga pinagusto lang man haboy ang iban sa ilang nga mga sagbot. So okay na nga suggestion kay Action Eric na butangan nilang sang dako nga basurahan kag pagkatapos nila gawi da kon baligya pwede nga sila na lang mismo mahaboy sini sang ilang nga basura sa basurahan kag mas manami kung na-segregate pag Action Eric At least ang manog tinlo kag manog panilhig da hindi naging ayawan panilig damo. Amo gani Action Eric no. Pero subong ko makitaan tate medyo kaaya-aya na tanawon kay dagwapa ng dalan. Correct nakibot ko ganin ko to kalimpyo kag duway ko sa may nakita nga plastic nga nagalapta da. Oo gani. Sa Very may good, miyara, mga pitila ng Action Eric no pero gina amat-amat pa nila. Why kada kita sang street cleaner nga nabilin why na? Miyara ka gina Action Eric. Pero nagano na sila. Transfer Kung may nakita tari subong tani da mangkot ka sa ila kung sila gyud magapaninlo da no ginahulat nila nga matapos sa baligya da kag amo papaninlo nila or mismo nagabaligya da amo man nagapaninlo da sang ilang nga basurahan. Amo gani kay kagina naglabay ko to dala lang beta na ko sa may punta kay do may nagapaninlo diyan. Ako to sa base ko sa silhig da. Wala ko may nakita nga kapaninhig nga street cleaner kagina siya nga before ka nagsulod si Action Eric naglabay nga duha ka bilog may dala sila nga silhig kag daspan. Magoton mo sila kung sila gimanada nagsilhig kung nga nagtinlo or anong plastada da ginahulat kinila da nga maghalin ang mga nagabaligya kag siligan dayon. Ano daw mo na bla? Yes, gani. So, tanawon ta diyo sa may punta. Kaya base may nabilin ta di. Pero dire sa may area, no, sa gintudlo ko na wala na may kapaninlo Action Eric mo. Kagina dito, kagina dito sa may punta, tay may ara pa, duwa ka bilog. Pero subong wala na. Oo. Tiwa na sila? Wala na sila? Tibay lang daw. Buwas na lang magkota sila da balik ka da bla. Buwas na blang may mga nag... Buwas bala Action Cell, may chimpo ka bala, hindi ka man sako, buwas. Medyo tiner ka kadali bala sa mga nagabaligya da. Nang tabuo mo na bala nga doon manoghimos na sila bala. Kung anong plastada sa pagpaninlo. Kung sila ang naghahabos sa ilaman basura, katipon, or tapos sila baligya, bayaan nila, tapos siligan tayo sa mga street cleaner. Damo na bala? Yes. So bossing wanta na Action Eric na magaligwa kita bisitahan ginadiri naton kay para mabalaan ta ang sitwasyon diri. Yes. No kay ti mas maayo gid Action Eric kung magbulig sila tinlo iya kay ti sila man mismo diri nagaplastar no sa ilang mga baligya diri si Sir ibalikan ta ni bala si Sir kay do ka namin sa mga baligya Action Eric. Do may plano kagid mo do may plano ka sa baligya ita mong gani. May ni mga baligyan sir, mga ginaprito, balang isaw, mga lumpia, shumay. Sir, ano ka madiura sa gaplastar? Kaya gabi na lang ito gaplastar, mga alas 7. Gabi. Puli. Yung puli kami ito, taking way man for kung may magbakal, ora ko eh. Kung may naga, puli na lang kami tayo. Sir, kamusta man di ang bintahan ay? Medyo sigado mo ito. Sigado, guys.
kani kay kadamo man di sila nga nagabaligya bala aksyonere. Pero support naman lang na ako na medyo naman ang yara lang makabinta mo. Makabintaman. Kung kahit sa isa kadlaw makapila ka, sir? Makawala binta. Hindi mabalar sa dadlaw ginano. Ngaran sa mga 300, 400. Okay. Yes, oo. Action Eric. So, pero sa pag kita mo diri ang nagapaninlo gid siya after sini kay alas 7 abri pa man din iban, sir. Kita ko kadabot ko ang alas 7 may uniform ni gid yadel. Ang nagatinlo. Ang nagatinlo, why na sa may nagabaligya? Ang nagatinlo, sir, wala na di may nagabaligya, sarado na. Ang paninlo sa dalan niya. Sa dalan mo. Ang makita ko lang mula na uniform niya mo niya. Okay, Action Eric, nagligad. Sa nga pagbisita ko, ang nakita ko man, naka-uniform gid Action Eric ang nagapaninlo. Hindi. Why na question niya nagapanilo? Ang punto ko kung ang ilang nga pagpangsilhig kag pagpaninlo, bala may nagabaligya pada o kung wala na sa may nagabaligya. Wala na Action Eric. Why na sa may nagabaligya? Wala na kay kadagabi ni ang ila na din nga sitwasyon after nga magbaligya ako masarado na ning mga establishments diri sa may Central Market. Amo na ang ilang nga pagpaninlo kay para isa na lang. Buti silingon, hindi kaso nga nagabaligya, damak kag wala man niya gatipon sa ilay basura. Yes, correct. Ginasalig lang nila sa street cleaner nga nagaulat tagadaan nga magtinlo na sa ilay basura. Amo gid Action Eric. Gani. Kay malabyan ko na no kaga makitaan man naton sa observation naton nga ang mga utan dira na mga pitsay ni nila kung mga dahon-dahon kakarabilin pag gani sa may dalan mga panit sang karot sang sayote ara lang sa dalan. Gani. Kakanatabo guro hindi na balakisa nila madiparahan o kung hindi na mahimos gid siya. Kasi kung nga sila mismo no madiparahan nila pag kung concern man sila nga himuso nila sagbot yung makaya gid nila Action Eric. Diba sabi nakahuti ko kay Mayor Albi nga ti muno tong Action Radio nga kung gabi dagli tapos buligya sa Santa Market sa mga bendos sa Guada ginabayaan nila kaway nila ng tipo ng basura tapos galalapta lang kung way pakaabot ang street cleaner. Oo, kay ligada nakita ko bala sa sa story ni Mayor Albi nga nagbisita na diri siya. Sa nga Bernes ang gabi ito guro Action Eric. Very good. Siguro nakita ka ni Mayor Albi nga daw kahigko na daguro. Oo, kay ti daw tambak gid ang basura sa kilid na diri sa Central Market. May ta ko ng basura bla ka tumpok pag ginanggalalapta bla. Oo, may katumpok, may galapta gid sa Action Eric. Nga mga basura, nga pinuti. Kalaway. Oo, ti subong do naganami no ti dokataway na sa mata. Subong direction Eric no ang sitwasyon sa may Central Market adri no makita naton for info sa aton mga taga Palamati man nga madamo pa diri sa mga tricycle driver no nga nagabiyahe sa ila sini nga tagsa karota Action Eric kasubong man ang Fortune Town nga jeep no kagaman silingan ang alihis no alive pa sir nagalagaw pagabi no sir nagalagaw gabi pa man ko di wala man thank you again sir sir ikaw nagabiyahe sa jeep ni sir sir kamusta subong ang biyahe sir pigado sir pila na plite subong pa alihis first 4 kilometer nasa 11 after 4 kilometer exceeding 1 kilometer additional 150 sa regular. Tapos sa naman so may na sila Action Eric may ara sa taripa? Oo, Action Eric ang ilang taripa sini. Sige wala na question importante may taripas lagi kung ang pasero magreklamo tapos may pakita sila dayon. Amoged no ang ilang sige nadula si Action Henry wala na question Action Zel importante nga may ara na taripa ang driver kay kung may magreklamo nga pasahero may pakita sila nga tiare no may taripa na kami gikan sa LTFRB no so balikan sa Action Zel sa final report niya Action Zel please come back. Action Eric. Sige. Yes, so Action Eric, no, ginpakita diri sa ako ni Sir, ang sa LTFRB mismo, permado ni Sir Richard Usmania, ang Regional Director sa LTFRB, no, effective July 1 ini. Sige. So, mayara naman gid nga nagabiyahe modernize nga PUJ, Sir? Wala pa. No? Pero mayari, diri nga taripa man Action Eric, ang sabayan sang modernized PUJ. Mga co-op,
may provisionary authority kami. Kasi under co-op man tong Ang unit. Oo. Okay. So meron kaming PA na allowed kami. Ambot lang yung iba. Kasi limited lang yung miyembro ng dito sa, katulad dito sa Din ka nga cooperation. sa unit ko. Okay, yun. So, sir, isa kadla, makapila man ang mga binta? Actually, hindi ako talagang driver eh. Oo. Siguro yung driver ko sa isang adlaw nakaka-4 hanggang 5 ikot. Sobra lang siya ng mga 200, 300. Kasi may boundary pa siya. Tapos sa mahal. Napupunta sa diesel yung tani sa driver. Dahil doble, di ba, fresh? Yes. Pang una, 44 lang mayo pa yung biyahe. 45 hanggang 50. 60, okay pa nga eh. Pero ngayon, 88, 90. Daw doble yung... Sumasakit yun, sir? Pagdating sa gabi, pag boundary nila, namin, naggabiyahe man din ako eh. Yung tani na may uwi namin, pumapasok sa diesel. Okay. So, gina-full tank niyo pa din, sir? Sana maano yung nila daw kasi hindi naman tayo pinanganak noon na bakit gano'n di ba every week kataas ng diesel tapos ang katwiran ng mga big company ng oil mataas ang oil sa market. Ang pagkakalam ko parang sa ko ba napanood nagkaroon din ako ng idea pagka nag-order sila doon 2 buwan bago dumating dito yung langis, di ba? Bakit ganun yung taas sila daw 1 week, 1 week, di ba? Pag-order nyo, 1 week o 1 week ba dumadating kagad yan? Basta merong hoarding. Sige. Hindi naman sa pero para sa akin ba, kasi daw negosyo. Parang walang pinagkaiba yan sa sigarilyo Pagka malapit ang December, yung mga grocery, nagtatambak ng sigarilyo para pagdating December mataas. Okay, sir, pero nakakain naman 3 beses isang araw. Ako kasi, siyempre, operator man ako. May boundary yung driver ko. Ang kawawa yung driver. Sir, ano aton pangalan? Kailangan pa. So, sir, para makilalaan sa mga sir? Paul Cesar. Sir Paul. Sir Paul, thank you so much. Okay. Makabay pa mag-rollback. Para... Tani, matuloy yung ng gobyerno na iyan sila, ang mga oil company na i-inventory para mabalan talaga kung yung binibenta talaga nila yun na yung presyo na pagkakuha nila dun sa world market ng product. Tingin ko, 46. Yes, okay sir, hopefully Sige. Sir, thank you again. Action Eric. Yes, amagin na ang ilang hibubunot sa mga driver. Action Eric, sir, thank you. Ang hibubunot nila Action Eric, ang sa bahin, ang pagtaas ni isang gatong Action Eric. So for Action Eric, sininga gabi, wala sa major incident. So kabay pa, tawhay lang kagamalinong diri ang syudad sa Bacolod. Kasi sa aton nga mga nagabiyahe pa, so halong-halong din. Action Eric, observation report, gikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gid Action Cell Minardo, reporting live dira sa area sa Central Market. Interview sa mga nagabiyahe pada subong nga gabi Alihi Central Market nga ruta. Di bisa sino lang ang mga driver, even tag iya. Kasi mangyapon na reklamo. Padatas na mahimo. Kay man gid totally ma-control sang aton sining gobyerno ang ining ang ginatawag nga sinakaay. Probisan paano ang bag-o nga administrasyon Marcos, nagahimo man sila sang gahimo man sila sang pamagi. Bisan paano makabulig-bulig sa mga driver sa paghatag man sang gamay man gamay nga
gamay nga ano ni kani gamay nga kantidad sa mga driver bisan paano makabulig-bulig man sa ila sini pag biyahe makadugang sa ila sini nga kita. Balikan na ako sa action sir sa final report niya sa balik niya sini nga pangalaga. Sige, check na mga report na gikan sa ito mga correspondent kasi sa oras na ba? Panahon na report niya aksyon na Nelson Pateño. Mga update balita gikan sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Resor, may gabi, pres kami. Yes, sa aksyon na Erika, may gabi, kag sa aton sini nga mga ka-aksyon, mayugid nga gabi sa inyo tanan, medyo matawhay ang aton sini nga panyimpo karon aksyon Erika. Kag pila sa aton sini nga mga balita karon nga madala para sa aksyon na ita patrol, padayon ang investigasyon nga ginahimo sang kapulisan sa may siyudad sang San Carlos, matapos nga ginaransak sang kapin 2 tubtob 3 ka mga persona ang GT Bacolod nga aksyon na Erika. So padayon pa ang pagkuha sang mga dokumento kag detalye affidavit sa mga kapulisan sa management sa GT Bacolod nga ginasulod sang mga kawatan na sadtong tinalikdan nga adlaw kag sa impormasyon nga nakuha naton aksyon Erika ang ining mga kawatan ang nagagi sa fire exit sa nasambit nga building kag nagsulod sila sining store. Nakuha ang 2 ka mga cellphone kag kapin sa 30,000 ka mga kantidad nga kwarta ang nakuha sa mga kawatan sila sini nga pagasulod sa may GT Bacolod. Sa bahin naman sa Banwa sang Calatrava aksyon Eric ang mga hinigtan nga manok ni Sangguniang Bayan member Mark Tan ang ginakawat man sa mga kawatan. Naglabot sa 13 ka mga kabilog nga inugbulang nga mga manok nga nagkantidad sang 7,000 pesos ang kada isa kag sunod siya more or less nakuha sa iya ang hindi magnumbo sa 90,000 pesos nga kantidad sang inugbulang manok. Sa pag-follow up sa aton sini nga mga kapulisan action Eric mayara na sila sang person of interest when in fact may picture na sila sang kawatan kag posible action Eric nga ang spotter sang nasambit nga kawatan ang ara man lang mismo sa may palibot kag suno pa sa kay SB Marktan na ang mga kawatan ang nagsakay sa isa ka di pasahirong motorsiklo kag ang mga manok suno pa sa iya ang ginsulod sa sako. Action Eric kag kay manti malapit lang ini sa dalan ang iya sini nga manukan kag suno pa sa iya mga 3 to 4 ka mga persona ang nagsulod sa iya sini nga manukan kag nagkawat sa iya sini 13 ka mga inigtan nga manok nga inugbulang. Sa iban nga balita aksyon Eric sampaw-sampaw ang kaso nga pag-atubangon ni Isabel ni Cesario ang Amasuna nga nadakpan sa mga katapo sa nga militar sa isa ka enkwentro dito sa may barangay Marcelo Kaina. Kadamo sang mga operatives ang nagpadulong diri sa may Banwa sang Calatrava agud magdala sang arrest warrant para sa kay Isabela ni Cesario. Ang una nga nagkadto diri kay na amo ang grupo sang taga Silay City nagdala sang warrant of arrest nga ginapangatubang ni Isabel ni Cesario sa kaso nga homicide. Kag ginapaabot man aksyon Eric ang syudad sang Bacolod magadaraman sang warrant of arrest para sa kay Isabel sa kaso naman nga murder. Karon gina-prepare naman sa mga kapulisan sa Banwa sang Calatrava ang patong-patong man nga kaso para sa iya. Kainan nagpadulong naman ang Criminal Investigation and Detection Group diri sa may Banwa sang Calatrava agud i-preparar ang mga affidavit batok sa Amasuna nga ginkilala sa kay Isabel ni Cesario nga natakpan sa aton sini nga mga katapo sang 79th IB dito sa may barangay Marcelo. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Pateño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol.
Salamat kit aksyon na Nelson Pateño, reporting live gikan sa 1st District. Sa Ilocanta naman ang area sa 2nd District. Mga aksyon balita ni Aksyon Roger Guti. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger Guti, blind number 2 sa report. Jer, may gabi, please kawin. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton Aksyon Eric, mga balita man sa gikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Quiapo, sa aton pag-busisi sa mga blatter entry. Durante sina daw ang panahon ta Aksyon Eric diri, ti amo Japon na maulanon. Tag daw wala Japon iya nagmala ang duta, kaya aton diri nga maobserbaran nga masyado Japon ini kabudlay kon hindi may nalungon ang aton sini nga mga motorista nga nagabiyahe sa karon nga gabi Aksyon Eric. Kinahanglan mahinalungon sa pag maniho, labi na gid ko ginamaniho kag ginasakyan motorsiklo kag may angkas pa kung kaisa nga pamilya mo malang. So hindi anay pasaga-saga sa dalan kay madanlog ang karsada. Sa pila Aksyon Eric ang mga balita diri sa bayan sa siyudad sa Cadiz, sinimula Aksyon Eric ang kaso nga pagbaligya balasang sang kanblaneo sang ano gani ni ining duta o kon ining ginapanghatag sa gobyerno Aksyon Eric kay man ang report diri nga tigin bakal ini sang isa ka persona kay ginbaligya man sang ibaligya man Aksyon Eric sang recipient bala pero tiyang natabo nga ini Aksyon Eric nga ginbakal ate ginbawi sang gobyerno amo nang pabudlay gid so te tungod sini ginpablatter Aksyon Eric sa talatapan sang kapulisan. Suno sa report diri sa aton nga na kuha sa blatter entry sa kapulisan sa siyudad sa Cali si record ni Philip Villanueva Idulano, 58 anyos sa edad, may asawa o may bana, residente sa barangay BF Gustilo sa sining siyudad sa Cadiz. Ang suno sa iya si pagpablatter nga ang iya sining nga bata nga si Jonah Dolino nga karon dito sa may Metro Manila ang nagbakal ba sining more or less mga 64 square meter nga duta o kulute diri sa may Block 9 inisya sa may Hacienda Carmen nga relocation site ng gobyerno. Sige bakal niya ini suno sa report halin sa kay Mary Joy Misa nga residente sa Purok Malipayon, Barangay Daga sang 45,000 ka pesos. So pagkatapos ati ini Aksyon Eric gali gin bawi sang gobyerno kay manti iya iniyagin pang hatag libre sang gobyerno sa mga tawo nga luyag mag-istar pero kung hindi mo iya maistaran o mapatindugan sa balay bawi o man sa gobyerno sos binaligya gali ini sang sinini Mary Joy Misa sa sining bata sa tagreklamo ate napurnada ini ang 45,000 ka pesos sa karon gipa-record na lamang kasi siguro may mga legal movement sila batok sa sining nagbaligya o kung nakabaton sa kwarta nga 45,000 ka pesos. Sa dugang nato Aksyon Eric ka report may kansaran niya sa isa ka wanted person nga sunod sa report. Ini ang wanted person nga nilakpan sang Sagay City PNP sinigid lamang nga adlaw ini siya ang isa ka makabig Aksyon Eric pa sa report nga isa ka rebel returnist no ang ini nga persona daw sa pagpatigayon sini kaina sang kapulisan sa siyudad sang Sagay may mga ala 1:20 takla sang hapon sige lamang hapon sa pag-serve sa warrant of arrest sa pila ka counts nga kaso daw to counts nga kaso ini kagasuro sa report ini siya ang squad leader sa squad 2 sang North Negros Front
o kon Northern Negros Front nga Communist Terrorist Group sa diin may kaso ini siya nga light threat na violation sa revised penal code article 285 kag slight physical injury and maltreatment under naman sa article 266 sang revised penal code sa gihapon. Gidakop ini siya sa may National Highway Barangay Poblacion 2 Ciudad Sansagay. Ini ang suspect gikilala kay Ricky Binigay Idieta alias Ricky, 46 anyos edad, may asawa kag isa ini ka farmer residente sang Sitio Ikugan sa Barangay Minapasok, Calatrava, Negros Occidental. Suno sa report nga di siya ang sa nasilya former leader sang former squad leader sa squad 2 sang NPA, hanay si NPA kag tungod may warrant of arrest implementar sa kapulisan sa siyudad sa Sagay ang ila siling nga man Charlie operation sa pagpamuno mismo ni Police Major Robert Ijape kag ang mga pulis aside sa warrant section gid-serve ang warrant of arrest gid-issue sang MTCC Siyudad San Sagay kag gid-pirmahan ni Honorable Judge Viena Marieta Kayungkong Kabusaw. Amo ang presiding judge sang amo nga korte. Tao ko lang taon direksyon Eric ang iya sining piyansa ang isa diri nga piyansa niya sa sining isa ka kaso nga nakapitsa October 7, 2021. Ang bail niya is only 4,000. Kagang isa naman, ang bail sini is 2,000 pesos. Sining slight physical injury. Pero way pa man siya makapiyansa karon, yara siya sa custody sang PNP Custodial Facility diri sa may siyudad sang Sagay. So para manigaton madulong nga report, balita informasyon gikan diri sa may norte nga bansang probinsya sa Negros Occidental. Tami authority po na may pagpumati na sa kay Major Nelson de la Cruz na pumati man sa aton sining gabi mo madagali kay Dayo Didelmo nga pamati man Kap Marlon Diaz kag sumuman sa kay Mr. Jonathan Diaz nga tune in man sa Action Night Patrol sa matag gab-igid sa atong pagdulong man sa mga balita. Para sa Action Night Patrol, ini si Action Roger Gutim sa report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kita si Roger Guteb, reporter live gika sa Segundo Distrito. Ang ating 5th District, medyo ginapao si aksyon na BJ Apasible. Kasi buwas makabalik na siya sa pagpangalagan. Recap ko ano ang tatlo ka draw sa STL para nga may ideya ang nagtaya bla ay wala makabati sang resulta. So, ang first draw kay na 35, 28, 35, 28. Ang second draw sa STL 16, 38, 16, 38. Ang third draw 10, 6, 10, 6. Ang resulta sa Lotto 649, jackpot price wala sa mga nakakuha 23.8 million pesos. Resulta 649, 36, 9, 25, 42, 8, 16. Ibaton ko 36, 9, 25, 42, 8, 16. Ang resulta sa Lotto 642, jackpot price wala sa mga nakakuha 34.8 million pesos. Resulta 9, 10, 42, 8, 13, 41. Ibaton ko 9, 10, 42, 8, 13, 41. Ayos! May gabi dira kay Inday Kisya. Paurok-urok si Inday Kisya. Upod kay Tuto Alan Zin. Tamiya ko lang dira ang pamilya Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Alin kay Mark Navarro Baligwas. Burley Anuales, may gabi. Sa sumag ara si Harry Quinyosa Hamelo. Sa
Sa Hacienda Rupina, Barangay Alianza, Bago City, ga-monitor sa aton si Toto Amado Ladua Jr. Si Manong Mario, kag si Manang Linda Verdifrado sa Florenceville, Barangay Panokoy, ga-monitor pa ho. Dara sa may Zone 6 Barangay Handumanan, Alexander Pila, check attendance lang. Bao tuto sa Nilusada, kapaurok-urok pa ho. Di guard ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Regards lang ko da kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, tuto sa Nilusada. Pulaw-pulaw ka pa. Dapat ani kung magbaligya sila ila sagbot, ila tinlo. Siling ni Boyetski Boyet. Tani May mga tamaran kag damak man mo. Pamilya Pabilyar. Kinatamya ka mo ni Litz Favillar. Action direct base requirements gid na guro mag-apply ka sa government nga arrogante kag bastos. Hindi bang guro toto Boyetski Boyet Hotel kagid blamo. Jenny Solgor and family kay classmate Romel Pagsubiron may gabi gid dira. Nagtahom ang dalan parehas ang naga-report Action Eric. Wow! Nagabi dala kay Sir Frankie Alvado kag sa mga taga Murcia PNP. Sa pamilya ni Sir Frankie Alvado may gabi dira. Si GBL ang tayo ka paurok-urok pa ho. Amo man si Romel Bidol. Pamilya Payas sa Barangay Stepania, Purok Paho. Tinatamyag ni Axel Payas. Donald Kabasag, tamyamin lang si sawaho niya. Leia Kabasag. Rosemary Yanson Hongko Araman. Salamat sang 75 star ni Jesse Tobalado. Good evening, Action Eric. May ara gida sa SSS nga buringot. Do akiga niya pa ang client. Siling ni Edwin Brisuela. Laban gidi. Insakto gina imo laygay sa mga empleyado sang gobyerno hindi man tanan. Pero damo gina sila. Nga daw abi nila kuno sino sila. Siling ni GBL ng tayaw. Mga taga Philpower Group min office sa Bacolod ginatamyaw ng ni Migota Pablito Benedicto ay puwerte. Sa Murcia Barangay Taluto ga monitor gid sila o. Nya korek kagid sir dapat smile permi para dugay magtigulang pareho sa imo gahuben gid. Ay ako paging kumparar buyong ini si GC Tubalado mo. Check attendance lang Erwin Gonzales, Giselle Franco, Anagatamyaw, Toto JV Ahina, Ramano Si Jima Gamantok, check attendance lang, sila ni Teresita yung Linita Pilya, may gabigid, kay Francine Natalie Bautista, happy birthday kay Ann Bautista. Ann Bautista, happy birthday ha. Sa Qatar, raman si Maylene Galino Check attendance man si Philip Rayman Banyas. Elvera Hilogo Araman. Mr. and Mrs. Louie Di Paula sa mga taga Dunganon Voice. May gabi gid. May gabi Kuya Eric Basket Tabuas. Waterboy lang ko Kuya Maki Kayong. Hindi lang ko pabaskita ay maluoy ka. Makuha lang ko ma-waterboy lang ko. Hindi ganit cheering squad lang ko ibutang May gabi kay Hinday Blasa, Gerard Barela, pamilya lang asawa ya, Mr. and Mrs. Gerard Barela, dira sa Villa Angela. Ropino Iragabino Santumanan Araman. Lodi Bico Peralta ga monitor man. Porok namin dos ga monitor. Basro M staff napamati sa Barangay Hall sa Sumag. Si Susan Libuon, presidente kag iya pamilya ka Paurok-urok man, Helen Guadalupe, Nilina Mabayag, Joel Mabayag. Sa mga taga Sumag ginatamya ka mo, pamilya Kiman, alin kay JR Palma Kiman. Tisoy Gadiana, kagroli di ases sa Hacienda Logway, Barangay Balaring Silay, ga monitor man. Helen Isko Sarita, sa Morsa, check attendance lang. Reynold Poderoso, araman Porok pa'y kumaon tangob.
Bana ko 3 ka kabataan nga huragok na. Ako na lang gabugtaw sila ni April Joy Gaston. Pamilya Payas kinatamyaw ni Axel Payas. Baby Gregorio Yolo may gabigid kay Pareta Amboy Osobrag. Huwag monitor pa si kumpare ko Amboy Osobrago. Jinke Jelagdon and family sa Arizona, USA may gabigid. Gloria Dislati Sumbito sa Valladolid, Araman ga monitor sa aton. Salamat kita. Jerry Hilonggo, Araman. Tamya ko lang si Halandra Orbina, Agbantigi family. BDO guards on duty ga monitor man siling ni Reynald Halandra. Richard Artisola Alpiere. Good evening. Roberto Hiraposco Caravaggio. Aragid ka monitor. Mr. and Mrs. John Benasol and family. Sa mga bilaong family dira sa aning Panukoy ga monitor gid. Diri sa inyo palatuntunan. Mabalik kita, pabalik natin, balik ka report ni Action Zell Minardo. Makatapos na sa ato importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or traffic dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Bishara tayo! Bishara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan, ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible, wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Aryo, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends sigid and families. May gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pag gatawag na sa Action Boy, mga close lang gid sa iya. Amo na Action Boy, malukas ang dugay na, si Bonggets. Si Bonggets. Tingay, close yung wag kang balo. Close ka mo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo, close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas visit ni si President Marcos sa Bacol Gumamo. President Bonggets yung mahambal. So, mga close sila na. Bonggets urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo guys. Bonggets urot. Ako lang na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi taxi. Kami sa pagina ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako naman. Nagambala ko yung taxi.
nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Balik diri sa Palagad Pagabidira sa kay Kagawad Dioscoro Selva sa Barangay Zone 5 Morsal na kay JP Ahina ang pagpanamyaw. Kinatamya ko dira si sister ko, Mrs. Alvarez sa Tangob. Halin kay Doc Matt Mayo kag kay Madam Star Mayo sang Minnesota, USA. Sa kay retired Colonel Armando Tubong Banwan family, happy listening. Amo man sa kay April Joy Gaston. Balikanta si Akson Zel Minardo sa iya balik kapag pangalagad. Una sa Action Night Patrol Program. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Cell, please come back. Action Cell. Okay, dali na kita na no? Kay ginanganangantang report na aksyon. May kabidira kay Federico Ortega de Los Santos nga naga-monitor man sa ato sini nga pangalagad diri sa inyo para tuntunan sa Action Night Patrol Program. No? Kay Mark Abkilan Tawiza, may landira nga pagpaurok-urok. Action Cell, please come back. Action Eric, duha ka kaso nga pagluthang patay sa biktima sa sakop sang Police Station 2 ginatingwaan nga masulbar. Ginpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, hepe sa Bacolod City Police Station 2, nga ginatingwaan pa sa karon sang kapulisan nga makahatag pahayag ang witness sa pagluthang patay kay Mark Di Culungon, 30 anyos, kay residente sang Purok Kabalagnan na Barangay Tangubes sa Palangka Road, siyudad sa Bacolod sang Hunyo 28, 2022. Suno kay Pendon, may ara na sila person of interest apang hindi pa makonsiderar bilang suspetsado. Samtang aminado naman si Pendon nga blanco pa sa gihapon ang Police Station 2 kung sino ang suspetsado nga naglutang patay sa biktima nga si Jeffrey King Seng, 40 anyos, kag residente sa 27th Street sa Barangay 1, Bacolod City sa BS Aquino Drive, Lacson Street, Barangay 5, siyudad sang Bacolod. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Mighty C. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Roli ni si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Magabalik kita sa Biyernes, same time, same station, kita magkatakop, temporaryo. Happy birthday kay Nanay Tessie Noble, nga nagkahiwat sa Kalawan karong adlaw. Nanay Tessie Noble, happy birthday. Halis sa mga Noble family. Aton sa mga troll, ayun na reporter sa aksyon na palagan karong gabi sa kay aksyon na Roger Gutiv. Aksyon del Sorpateño, Zel Minardo. Back to back sa top piloto, Action Niño Bugina, News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spolgar, Backup, Secret Guard Turok Banwa, back to back kay Secret Guard Campaner, with IT Expert Action, Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Balakay Turok sa Sabaco, si Broadcast Engineer, Bernie Bracaras ng Batang Suay, sa Alsan Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Peñalan, ang yung lagat ang Kurman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Rick Magbanwa, nagasilikat Diyos amigos. Hasta la vista.
ayaw makalipat. Atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala amilo ka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita oras aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.